costume sa mga karakter ang anak mo. Costume. Nga wala man sila sang kuhaon. Pagkapoy-kapoy na sang himo niya sina. Pagkapoy na sa lawas ang himo-himo sa costume. Nga hindi taman gani makilala kung sino ang mga karakter nga ina. Wala tanaya makakilala sa mga karakter nga ina. Kaila ina taya nga henerasyon sang sa anak mo. Ay, pasugti na lang bala ah. Maayo ko nagaligoy gid sa iya klase. Wala man. Gali. Ang galastuhan gidya nga mo iya. Tristan, sang hubin ka pa bala ginapasugtan ka man gani sa mga ginikanan mo kung anong hilig mo sadto. Tiyo naman isang anak mo. Nalugunan lang ko sa ginakatuan sang kwarta nga hindi taman mapuslan. Oy, Karen, gabi na ini kaayo. Abi pagtulog na? Kay may klase ka pa, boss? Dali lang gid nay. May ginatapos pa ko nga parts ng costume. Ay, kada gabi na lang ang pagpulaw mo. Hindi na bala maayo? Okay nay. Sige Untatan ko na lang ni. Matulog na lang ko nay. Hindi ka gid magpakita sa amay mo, ha? Nga mas ginahatagan mo ina sang importansya sang sa pagtuon mo. Hilig mo lang ina. Apang ang imo pagtuon, responsibilidad mo. Nakahibalo man ako si nanay. Samtang nagadugay abi. Mas nagakalingaw pagid ako sa paghimo sang costume para sa cosplay. Nahangpan ko man ina Pero dapat may priorities kita. Kag hindi kita magkalipat sina. Yes! Tapos naman ginangaton quarter exam. Gani man, kabudlay sang math. Amot kung makapasar ko to Ako, to sobra sa tungang nabalaan ko. Ang iban, palagpat lang to yung answer ko. Bahala na. Kamusta na gali ang costume na ginimo mo para sa cosplay? Para pa lang kuguro sa 40% ay. Ang imo ya? Ara na ko guro sa 60%. Bo, mayo ba? Bira-birahan ko man tong ako ni mo Kay total, bago lang man natapos ang ating exam. Ba, Mildred? Okay ka lang? May nakahaon lang ko guro nga wala na uyunan sang akon tiyan. Amo bala? Bulong. Imni sang bulong para nga mampawan ka. Nagalingin man ganing ulo ko. Mildred? Kamusta ang period mo? Tristan? Ay, nalipat gali ako magmuno sa imo. Wala ako naabdan duha na kabulan. Ha? Patsikap ka, Abi. Basi ko nagadala ka. Ano? Positive? Ano nga positive si Nanay Tayman? Positive. Nagadala siya. Mamanghuran ka na. Bay, matuod? After 14 years, mumanghura na gid man ko ba? Nalipay ka bala sa balita namon sa imo, Karen? Siyempre na Dugay ko na ni ginapangamuyo kay Lord. Bag-o lang gid niya ginhatag. Hindi pa man ulihi ang tanan, Oh yes! May manghod ako nga uliton dugay-dugay. Thank you, Lord! Oy, Karen, anak, hindi ka pa magtulog? Mga 30 minutes na lang, Nay, Matulog naman ko.
Ginatapos ko lang ang belt sang karakter ko. Ay, hindi na ako makapulaw upod sa imo ha. Matulog na ko. Wala ka, Sunay. Kinahanglan yung nga magtulog ni baby. Good night sa inyo nga duwa, Nay. Good night man ang Karen. Oh! Bay! Ma? Napatay ang suga ta? Transformer gor sa poste ang naglupok nga nabatian naton? Ay, brand out naman. Kasabad, Ay, Nay, pasigahon ko galian na yung suga sa cellphone ko. Hindi ka na magalin sa ginatindugan mo, ha? Kay basi ko makabunggo ka. Nan, ara na, Nay. Anak, sanagi anay ang akon alagyan. Kay pamatyon ta ang mga switch nga nagaandar. Patyon ta man ang aton ref. Kay basi bala kung magulpihan karon haw. Dason, idulong mo ko to sa amon kwarto ha. Kay ato tong cellphone ko, naka-charge pa. Sige, Nay. Nag-brand out pa. Kung sa diin nga wala di si tatay ba? Ay, nakapanglak naman ko sang kwartahan kag mga bintana. Hindi ka lang da magpakulba. Nay, diri lang ko anay matulog sa imo, bi. Mahulid ko sa imo. Para of the night nga duha bisan magkainano, Nay. Ikaw ang bahala Ay, kung tani makayo na dayon ang naglupok nga transformer. Para magbalik naman ang kuryente naton. Pero may lang nagalupok ang transformer sa puste. Pero subong lang ko yung nakabatsyag sang kakulba balanay. Kay wala di si tatay. Tapos nagabusong ka pa. Ano gadyang ginakulbaan mo, haw? Maayo man ang tsimpo. Abi pagtulog na Tama na nga pakulba. Ano ato? Nakibot ako sang gahod sa gwa. Kadulom gihapon sang palibot. Wala pa nagbalik ang kuryente. Ay, ang cellphone ko. Tanawon ko abi kung anong oras na ini. Ma? Pasado alas 3 na? Wala. May tawagid man sa gwa. O hindi. Basi kung ginsulod kami sang kawatan, pukawon ko bala si nanay. Pero basi kung magpanik siya, delikado para sa baby niya. Ay, nagapang-abri sa mga kwarto ang nakasulod sa balay. Ano to? Nay, hindi ka magkahod. Kinsulod kita. Ano nga ginsulod kita? Anong buhat mo sa lingon, Karen? May tao sa gwa, Nay. Napatian ko nga nagsingkit siya. Kag nagdalagan siya pagwa. Nay, hindi lang tanay magwa diri sa kwarto, Hulaton tanay lang nga mag-aga, Nay. Diyos ko. Hindi man kami pagpabayi ay? Hindi man. Hindi. Ginsulod matuod kita sang makawat. Kingguba ang aton dornab. Kag nagnilapta ang aton mga gamit diri sa salas. Nay, salamat. Wala makuha sang kawatan ng laptop ko. Pero, nga nagsingkit siya, Nay. Siguro, tungod nga nakita niya inha. Ginatudlo mong manikin ni ginasuksukan ko sang costume nga ginhimo ko, Nay? Oo, anak. Makahaladlok man gid ang design sina. Bisan wala pa natapos. Basi ko natuunan inisang iya suga. Kag nakibot siya.
Amo na nga nakasinggit siya, kag nagdalagan pagwa. Kuna mo, blessing in disguise ang costume nga ina nga obra ko, Nay. Salamat. Nga okay lang ka mo nga duha. Pailisan taginasang bakod nga lak ang aton pertahan, Tristan. Hapos lang nga narungka bang aton nga doorknob sa mayor nga pertahan? Posible. Nga pamilyar sa lugar nga ini nga among nga kawatan. Ginkalitan niya ang brownout. Tay, kululbaan gijang natabo. Tani, hindi ka na magkuha sa graveyard chef. Para ari ka lang diri sa balay kung gabi, tay. Anak, responder ako kung may mga emergency. Hindi ako makapili sa nga amon mga schedule. May nag-assign sa amon eh. Tani, ma-assign ka naman sa pang-adlaw nga schedule. Karen, tapos na ang costume ko para sa cosplay. Akon, 10% na lang gid. Finishing touches na lang. Excited na ako nga masuksok ini sa cosplay event sa mall. Ako man. Wala na ko subong nabudlayan sa mga materials ko. Ginasuportahan ako sa parents ko. Ano pa? Manugtapos na ko sa paghimo sini. Nay, tay, ginasuksok ko ng costume ko para sa cosplay event. Ay, sino ka kuno abi, sina? Si Shadow, tay. Hindi mo na siya kilala? Ay, Ambal ko gani sa iya, anak. Nga hindi niya kilala ang karakter nga ginhimuan mo sang costume. Bagay man sa ako, nay, tay. aba huo anak. Hindi na si Karen ang panulo ko sa imo. Humayo kagin mag-arte ka maghimos ni anak. Mapuslanon ini nga talento mo, anak. Wow! Billy, bagay gid sa imo ang imo costume. Proud and tall? Ikaw mo man. Shadow, bawa. Balanon gid nga ginutihan mong mga details sa costume. Congrats! Kasadya. First time ko nga magpasakop sa cosplay event, pareho sini. Kadamo sa nagapa-picture upod sa aton. Karen, steady lang anay ha. May napiran ako nga lalaki. Nga kaina pa nga nagatulog si imo. Ha? Sa din siya na yun? Mawala lang. Ara siya sa left side mo. Nagasuksok siya sa pula nga t-shirt. Kaya daw kasakit ang panulok niya sa imo. Abi, pangitaon ko siya kag tulukon. Maliso ako sa left side ko. Ay, ato. May lalaki matuod na nagasuksok sa pula nga t-shirt nga nagatulog sa akon. Do bastante sa droga ng itsura niya. Pamilyar ayan sa iyang costume nga ginasuksok ko. Hindi ayan. Siya ang kawatan nga nagsulod sa balay namon. Oh, nagtalikod siya. Nagdali-dali siya sa paglakat palayo. Duda ako sa hulag niya. Duda ako. Baby! Hipos na, baby, ha? Hipos na. Hindi man ko niya kabalo magpahipos ang manghod ko man. Nakadidi naman ni siya. Kag nailisan ko naman ang iya dayaper. Pagkahibi po siya gihapon man. Ay, baby, dalon ta kagura sa kwarto ko ay.
May pakita ko to bala sa imo. Malingaw ka gid. Nakita mo na Si Shadow na. Wow! Nag-smile-smile ka pa, ha? Wala ka na hadlok sa costume ni Shadow nga ginasuksok sang manikin? Mayo, ha? May panglingaw na ko sa imo. Siguro, kay Bibi Boy ka mo. Nanamian ka kay Shadow, no? Ay! Ano man yung ginapangambal ko sa baby man? Pero kinahimutaran gid niya sang mayo ang manikin mo. Interesado siya. Wow! Ang gahibi ang baby ba? Christoph? Nagutom naman ang baby Christoph ko. Nay, basi kung ginapangita ni baby si Shadow. Si Shadow? Kuhaon ko sa kwarto ko ang manikin. Isaylo ko din sa kwarto ninyo, Nay. Natulugan na si Christoph sa iya kuna, anak. Kag mahamuok gid ang tulog niya. Siling ko gid Type niya si Shadow. Daw gwardyang panulok niya si Ninay. Ay, pero anak, normal pa bala ini? Wala ko kabalunay. Ang importante, nagakalingaw ang manghod ko sa costume nga ina. Wala man siguro sa malain sina Pabayan ta lang siya, anay, nga makapayaw tulok sa manikin nga inanay nga may costume. Kung sa ulihi nga sige lang siya hibi, bisan nga nakita niya si Shadow, but silingon, hindi na siya interesado si Ninay. Ay, nagakalipat gid ako nga teenager ka na gali. Kadamo, nagisang imo na balaan, Karen. Nay, daw sa may nagahutik sa akon, kung ano naman ang himuon ko, Nay. Costume sang anghel. Oh, Sa sina, daw may guardian angel ang upod si Christoph. Amo naman ang next project ko para sa manghod ko, Nay. Magabian. Di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan mag-misteryo sa kabuki. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Buena! Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agad makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana, agad masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space, sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan.
kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, patyon kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling losses. to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari yung mga better practices sagod nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangunin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sini sang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, labi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihangar na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo,
painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ika-4, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa... Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Andrea, naging pasakop ni Nanay Ising, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, imo ako, tubtob sa katubtuban. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Ba? Natulugan din manggali ako? Ano ina? Napatian ko. Dumi nagaginual ng mga tao sa gwa. Mabangon ako. Kabang usisa. Aring portahan. Uy! Nabupas ang sa kinali. Oh, nga wala ka pa nakahilis. Ba? Ricky? Isira kong pertahan ha. Ubahon na to ng ruba mo ngayon eh. Ha? Ricky, ano ba lang kinabuhat mo? Dapat nga nakailis ka na subong. Manok alas 10 na sa agay. Nagaulat ng mga tao sa gwa.
Wala gali ako nagasukso sa bra. Ay, puluton tong roba ko. Ala, nasuksok ko na. Hala, ano ba na ini? Nagkasala na kuya Haw. Hindi ko mahigot pa ng higot sa roba ko. Ako na. Ara na. Nahigot ko na. Ano ba nang ginabuhat mo? Nga blang nga wala ka pa nakailis. Ano nga nakailis? Kaya nagasubong kasi na? Nagasuksok ka sang tuksido? Wala ka bala makaibalo nga mapakasal kita? What? Siling ko gid daw. Wala ka ginsugiran ni Dan? Abi, hukson kong higot sang roba mo. Para nga makailis ka na. Hoy, ano ka ba na? Mga ginaupahan mo ako. Nasiling ko na. Wala pa pala ka mo makatapos, dira? Oh my God! Andrea! Wala ka pa nakailis? Ricky, sige na. Ako na mabulig sa iya. Pagwa ka na lang, diri. Okay. Relax, sweetheart. Ba, kinhalukan niya ako sa bibig. Hoy, Ricky! Tama na, ana ina, ha? Mabuhat magyapon ninyo ang gusto ninyo nga buhaton matapos ang kasal. Sige. Mahulat na lang ako sa gwa. Ato na siya. Akaron, sa din bala kita masugod, ha? Fatima, ano ba lang nagkakatabo? Andrea, karon na lang kita masagilanon, sige na. Magpungko ka na sa atubang sa espeho. Kay butangan ko ikaw sang light makeup. Kag among pagpasuksok sa imo sang wedding gown mo. At last, natapos gid man nga ito ni kaduha nga kasal. Lagari na kita sa aton hotel room. Hey! Tubto bala subong. Daw hindi ka pa makapati sa natabo. Nasurpresa gid ako. Tama na. Oras na sa aton ni kaduha nga nimon. Kani, hindi na ito pumusika ng tion, ha? Ricky. Subong. Doon di pa ako makapati. Nga nabuhat ni Ricky ang tanan to please me. Ricky. Thank you. Para sa ano? For making me very happy. Nalipay ka man bala sa ginbuhat na tulula parang madugay. Buang. Manghampa ka pa sa dughan, ha? Ang buot ko silingon. Ang tanang nga ginbuhat mo para sa akon. Abi ko anay kung hindi ka na magbalik sa akon. Nagpangako ako sa imo na mabalik ako. Nalipat ka? Pero nga kadugay sa imo magbalik. Nga,
Ang dumdum mo, mapos lang magplano sang kasal. Ginplano mo gid pala ini? Actually, si Fatima ang nakapaminsar sina. Ano? Kinhakos naman niya ako. Kagabatsagan kong kahidlaw niya kapag palangga. Siya lang nakapaminsar sang vinyo. Apang ako ng ideya. Gusto kong makangkon kita sa matuod nga kasal. Para nga hindi ka na makapalagyo pa sa akon. Paano pa ako makapalagyo? Kayo, kahugot sa paghakos mo sa akon. Oh. Oo, ganino. Gali. Nakita ko sa ito nga ginsugilanon mo si Dan privately. Pwede ba ako makapamangkot ko nga? Ginpasikaso ko sa iya. Agin panubli ko sa adopted parents ko. Gusto ko nga magkatong-katungwa sini sa children's shelter. Kalang nabilin, ginpangtunga sa mga nagkalain-lain ng mga charitable institutions. Kag wala ako makaibalo. Diyan natalupang Dan mo gali. Tungod ko hindi ko lang pakaisa si Dan. Kag abogado siya. Kasi madugay na siya nga nabalda sa akon. Ano? Nagapangimong ka sa pakaisa mo? Hoy, malain ina ha. Kung nadala ka sa sugilanon. Wala ka ba na nakakig sa akon? Tungod sa Villa? Kaga nga makakig ako. Nakita ko eh. Nga palangga mo katama ang Villa. Base pensaron mo, nga ginagaw ko ini sa imo. Wala ko gidinagin paminsar, sweetheart. Kung magsubongin man sina, hindi ko ikaw pag-ibaylo sa bisan pila kabilog nga Villa. Ricky. Matuti na, sweetheart. Abi mo, ginpamensar ko. Ako nga nagbalik ka. Inatungod lang sa Villa. Pilya. Ginako ko. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Good morning! Narito na ang isang nanalo. Yari na ang isa sa aton siniiyang nga mga winners, mga kabombo sa aton sinigapadayon. Nga buwan na malo Salvo Year 20 kung sa diin 1 milyon ka pesos ang grand prize. Di Ario, daily draw winner naton. Winner number 2 naton for yesterday, no? April 16, 2026. Ang aton sininga winner si Ma'am Editha Hilado sang Purok 4. Sitio Magsungay, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Hello and good morning sa imo, Ma'am Editha Hilado, Ma'am. Good morning. Good morning. Dito tao kay ang aton siniang camera ato dito. So, pila ang edad ni Ma'am Editha? 68 years old ako niya. Pila? 68 years 68? Oh. Amakon. Saan Ma'am? Sa September 25, 1958. Amakon mo na, no? Mas 68 na.
Ti kita, Bumbukim, makalabot pa kita sina. Ano sekreto ni ma'am? Ano bata sa gihapon? Kaon na, pagkainom damo tubig Di mako. Ano to liwat? Kaunutan? Kaunutan Kag? mag-inom damo tubig. Baw, daw isa lang akon nga ginahimo aw. Ako ay plakaon gid kuutan pero pag inom tubig daw kulang gid. Sakto gina ma'am no? Tag-isa ka mag Ay kanami nami. Sa sulod sa isa ka adlaw daw pila man ka mag sa imo sini na inom. Duha lang Duha lang? Pero dako-dako naman guro nga mag. Hindi ang saktuhan lang nga mag. Ate, mahimo ko na. Malumot ang korason, tanak man. Oo man, no? Sige para nga makalabot kita sa 68 kaangay ni Ma'am Editha, amo na kaunutan, inom damo tubig kag ga-exercise. Pakadto pa kare. No? By the way, si Ma'am, ara pa si Mister? Ara pa man. Pilang kabataan? 4. May mga pangabuhi naman. May mga pangabuhi. May mga apo na. Oo, anong kabilang? Tiyama ko. Si Lola. Ako naman. O Lola Editha. Ano ang palangitan ni Ma'am Editha? Sa balay lang Gaulat lang sang kuan ni Mister. Oo. Si Mister, ano iya siniya nga? Bulig-bulig lang sa mga bata. Ito sa naubrahan nila. Anong obra ya? Bulig-bulig lang da pang duhol-duhol da sa mga kuan sa shop mula sang mga bata. Oo. Ang inyo mga kabataan may shop. Oo. Ano na shop man? Dila na yan sa may Don Juliana. Pero ano na siya nga klase sang shop? Ano na siya? Welding Ay, tika nami. Mano, at least may ara ka mo sang palangitan-an. Ate, sige, ikaw ay plain housewife. Puti, grabe mo na iyang responsibilidad sang ara na sa sulod sang balay. No, halos tanan, imo. Pero for the love of the family and for the love of your husband and kids, of course, no, ginahimo mo ina. O, sige, untata na nato ni Bumbukim kay nga, kahapon lamang na ni karon ang gwa. Ma'am, ready ka na sa baton sa imo sini nga premyo? Ready na. Ready na. Ti unahon ta Ma'am Editha ay imo sini nga cash, no? Sa nasiling ko na ya, amo niya ang matutuod nga bulong sa kapigaduhon, no? O wave ko niho, ginahimo ko sang kuyab. Amo giniya, ano na ang sekreto kapisan ng gibam, no? Sa paghimo sa entries. Ti amo niho sa subong pertigid bangod sang Middle East crisis, amo giniya ang promo nga makabulong sa aton sini kapigaduhon. Maka-cash ka pa everyday. Kung pisan ka lang sa paghimo sang madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Ate, sige, without much ado, una nga hatag, ma'am. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam nga daho. 900 pesos. Ikapulo nga daho. 1,000 Ate, di na 1,000 pesos sabi i-wave. Ate, silipay ka na ma'am. Lipay na. Anuhon mo na, ma'am, ang 1,000 pesos. Bakal bugas kay sudan. Amakol mo na. Basic na Bumbukim, mga kabombo, amo ginapirmiya, and it's good to feel ngati ang ibakal dayon bugas. Ibakal dayon sang sudan. Di amakol mo na. Dako na yung bulig. Dako na yung mga bulig sa inyo? Ang 1,000? Para makabakal ta bugas kay sudan. Di amakol mo na. Bulong bulong pagid. Ano maintenance aw? Kuan ang ano ni bla. Para sa para sa high blood. Ha? Fish oil. Para sa high blood na? Hindi man. Hindi man. Daw supplements. Ate, kaya ko man nga daw. Sige, pwede pa ka sa out si mamo. Sige, pagpasok mo pa lang, talasin ng gabi. Na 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 na. 68 years old. 68 years old. Diba ako mo na. Ate, amo gina ako tuod, no? Kung happy ka, you're just jolly sa imo si pagpabuhi. Bisan ano pa daw mga pagtilaw pro daw ka jolly lang si ma'am. Di kundi daw ka bata kay ma'am ho. Di makon mo na, no? Di ma'am, di na 1,000 pesos mo hindi pagbuhi. Ari pagid, mas grabe pag ini kay may supplements makita ihatag sa imo. Ang Rem Zinc ni, amo ni siya ang mineral supplement, kinahanglan tani minerals. No, amo niyang unod sa imo sini nga 1,000 ka pesos nga balor sang gift pack. Nga nasulod sa Orocan nga pwerte ka durable nga balde. Di sa sulod ni duwa ka
mineral supplement. Pagkatapos, makakapi-kapi pa kamo ni Mister. Sino nga na ni Mister? Ni Misyo Hilado. Ni Misyo Hilado. Anong angga? Mimi lang. Ano, Mimi? Mimi, come here. Let's have a coffee. Oh, MX3, coffee mix, no? Mimi, let's have a coffee. Kag may ara pagi kita, oh. Nan, pila ka bilog. Kumea 3Q bihon. Tatlo ini mga kabombo, wala niya hocus-pocus ha, para ipakita tagid. Tatlo ini kabihon. Ti, worth 1,000 pesos ini, wala labot sa imo sini 1,000 pesos, ma'am. O, i-wave da bala? Yamakon mo na, o. Ti, ano, ilipay ka na ni? Another yung pagido? Ari pa ma'am, balbit na nadagaan ko, ma'am. Tinami na ni pamunyag, isudlan sa mga kung ano-ano da, mga hululumanda, no? O, ti, sige, ti, anong mahambal mo? Abi, invite man sila para nga pareho sa imo, magdaog man sila? Pamuda sa punta magsungaya sa Pro 4, magtipon, makamusang mga purchase ang Rubina para nga makapasakop, makamuli sa Bumbo Radio. Sa Bumbo Radio, Star FM. Oo. Kaya yes, ini nga proof. Oo. Ang yes, ini nga proof of purchase nga winning entry, Universal Rubina Corporation. Mr. Chips, Chippy, kag Mang Juan. Ti amo gini ang nagpadaog sa imo, ma'am. Madami yung salamat. Sus, abi ko alay makiss ka. Sige. Ay, grabe kay mamo. Gakis pa na mo Anne-Marie mo. Ti, ma'am, ang imo sila pagpasalamat sa katapusan. Damo ing salamat sa Bumbo Radio kag sa Star FM. Basta Bumbo Radio. Suli. Ano ma? Suli. Basta Radio. Basta Radio Bumbo. Number 1. Star FM. It's all for you. Okay. Congratulations sa kay mo Editha Hilado sang Purok 4, Sitio Magsungay, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Bigad, ma'am, dito makamu sa yes, oo, dito kami barangay activation ato ka dito. So sa Buwas, dito naman kita sa may Barangay 35. Pwede makamuto ka kadto, no? Pwede kamuto ka padala man sa inyong mga entries para nga may chance man kamo nga magdoog. Although ginahungit na namo niya inang mga papremyo namo sa Barangay 35. Buwas sa aga, alas 10 ang takna para likaw kita sa mainit nga panahon sa hapon. 10 o'clock in the morning, it's gonna be a date that's gonna be tomorrow. No, dira kita sa may Barangay 35 sa ila sini nga covered court. Ma'am! Salamat. Sige. Mga staff sang Bumbo. Congratulations, ma'am. No, tibitin ka mo, 68 years old niya naga. Hawak mo ang beat. Sige na ba na, ma'am? Galagaw pa. Hawak mo ang beat. Hawak mo ang gabi. Ate, sige. Congratulations sa liwat. Ini ang inyo alagad, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo! Marami kanya salamat sa Bumbo Radio kag Star FM. It's all for you. Bumbo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bumbo. Nakig ako. Tungod sa ginbuhat ni Daddy. Pero tungod sa ginbuhat niya, nag-abot ka sa kabuhi ko. Paano pa ako makig? Ricky. Oo. Hindi ka maghibi. Imugid man ang Villa. It has always been yours. And I'm forever yours. I love you, Ricky De Luna. I love you more, Mrs. Andrea De Luna. Andrea, mabalik na ako sa States sa madason nga adlaw. Hindi ka nagid bala mapunggan? Kung tani, magtener ka man lang diri sang isa pa ka bulan. Gustuhon ko man,
Hindi pwede. Tungod madamo sa nagahulat sa akon nga trabaho dito eh. Amo bala? Anyway, mahimo man kamo nga makabakasyon dito kung gusto ninyo. Total, ara pa man kamo sa inyo honeymoon stage. Ay, pabay lang. Kay munuhon ko si Ricky. Ay, gali. Gusto ko nga suliton ang nabilin ko nga tion. Ano sa imo kung malagaw kita sa syudad? Kibuto naton si Ricky. Oh, good idea. Ay, sano kita malakat? Subong na. Ati, madali lang ha. Mahimos lang ako. Interview pa si Sir Ricky sa sulod. Sino? Ang mabulos kay Natasha. Mabulos? Yes, ma'am. Ay, nga aman. Anong natabo kay Natasha? Nag-resign na siya, ma'am. Oh, amo bala? Yes, ma'am. Amo ina ay nag-hire si Sir sang mabulos sa iya. Kay naghalina si Natasha. Maapas sa kuno sa pamilya niya sa States. Maayong ginbuhat niya. Kay kung wala siya nag-resign, kuliton ko gid si Ricky nga pahalinon siya. Tungod hindi ako gusto nga magproblema pa si Andrea sa iya eh. Nakahangop ka man sang buot ko silingon? Hindi siya man nami nga empleyada. Ganit dapat lang nga naghalin siya. Gusto ni Ricky nga dito na ako maestar sa syudad kaupod sa iya. Hindi siya gusto nga magpalayo ako sa iya. Ilabi na karon nga nagadala na ako sang amon mangin anak. Matatlo ka bulan na ini. Kagang sugiran ko si Yaya Ising. Lalipay gid siya. Tumaupod siya kuno sa amon. Kag hindi siya gusto nga iba nang matipan sang akon baby. Siya lang kuno. Wala na sang iban. Yaya Ising, nakapanawag ka man. Aha? Ano? Ginasakitan na sang tiyan si Andrea? Basi kung mabata na sa tiyay? Sige. Ihanda na lang ang mga dalalon sa ospital nga galamito niya para kay baby, ha? Oo. Magulat ka lang dira sa akon. Hindi siya pagpabay palihog, ha? Alalayi siya. Mapauli ako dira subunggin.
Lalaki nga to na anak, sweetheart. Kag simpre, guwapo siya. Nakasunod sa akon. Kag tawgo na to siya kay Andrik. Kombinasyon sa aton ngalan. Kag sugod subong, duha na ka mo nga akong inspirasyon. Ikaw, kag si Andrik. Ang bunga sa aton walay katapusan nga pagigugma. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Andrea, aging pasakop ni Nani Ising, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Impako, tubtub sa katubtuban. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Magsinadya kita! Hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga nagamaintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Kabombo! I-combine kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. I-schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida. Nga syempre, nagaresulta sa dugang nga galastuhan.
Yari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kon kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour.